ginakonsiderar sang Senado ang posibilidad nga sayluhon sa sektor sang edukasyon ng halos 270 billion pesos nga ginaduso nga budget sang Department of Public Works and Highways para sa flood control project sa tuig 2026. Ini ang ginpahayag ni Senator Sherwin Gatchalian nga amuman ang chairperson sang Senate Finance Committee. Suno kay Gatchalian, nakita sang komite ang pila ka mga red flag sa ginaduso nga 2026 budget kung sa diin may flood control projects nga ginduplicate, sulit-sulit kag may kaangay lang nga alokasyon. Sa ginpatigayon nga Development Budget Coordination Committee briefing sa Senado, ginflag sang pila ka mga senador ang mga proyekto sang DPWH sa idalom sang 2026 National Expenditure Program bangod sa kapareho sa mga infrastructure allocations. Pahayag pa ni Gatchalian nga kung sayluhon ang pondo sang flood control project sa education sector, mahimo nga malabot sang Pilipinas ang 4% sang gross domestic product nga benchmark sa education spending base sa ginarekomendar sang international organizations. Apang ginpahanumduman sang senador nga ang desisyon sang Senado magabase gihapon sa nagapadayon nga review sang DPWH kag Department of Budget and Management.